akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo. Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:08 kagaron sa litalinas ng mga balita lokal. Patay na sa nakitaan sa sulod sang Sares Bus ang 34 anyos nga pasahero kagabi. Sa impormasyon nga nabaton sa Aksyon Radio Bacolod, nagsakay sa Banwas ang ibi Magalona sa Sares Bus nga may rutang Victorias Bacolod ang napatay. Hagtak na alas 5:30 kahapon sang hapon sang nagabot sa Bacolod Sares North Terminal ang bus. Nagpanaog lang iban nga pasahero kag nagparking ang salakyan. Sang nakitaan sang konduktor, ang lalaki nga una niya ginpinsar nagakatulog. Pagresponde sa emergency response team na diskubrehan nga wala na sang kabuhi ang pasahero. Sa karon wala pa na ibaloan kung anong rason kung nga napatay ang lalaki. Ungod naman nga wala ginhingadlan ang napatay base man sa pangabay sang pamilya. Samtang wala pa nakahatag sang formal nga pahayag ang tagdumalahan sang Bacolod Sares North Terminal. Wala pa nakabaton ang pamunuan sang Negros Occidental Police Provincial Office sa Nocpo sang direktiba anggot sa total ban sa paggamit sang e-cigarettes. Suno kay Nocpo Director Colonel Romeo Baleros, ila pa ginahulat ang memorandum para maibaluan ang mga guidelines sa pagpatuman sini. Dugang pa ni Baleros, magapadalaman sila sang sulat sa mga nagabaligya sang e-cigarettes para ipahibalo nga ginadumili na ang paggamit sini. Nadakpan ng bayaw ni Hinigaran Mayor Nadia Arceo sa drug bypass operation alauna 30 kahapon sang hapon Nobyembre 20 sa Sitio Capino, Barangay Anahaw, Banwasang, Hinigaran. Kinkalang nadakpan kay Hermino Sevilla, 47 anyos, kaginakabig nga newly identified drug personality sa lugar. Sa interview sa Aksyon Radio, ginsiling ni Police Major James Latayo ng hepe sang Hinigaran PNP. Ila pa ginausisa ang impormasyon nga na preso na sadto sa Sevilla sa parehas nga kaso sa Banwasang Binalbagan kung sa diin. Yarang iangalan sa watch list ng kapulisan. Nakuha kay Sevilla ang 2 ka sachet sang suspected shabu nga may market value nga 6,000 pesos kag kapin 7,000 nga kwarta nga ginapatihan benta sa pagbaligya sa iligal nga droga. Si Sevilla preso karon sa custodial facility sang Hinigaran na PNP. Subong ko lang man na confirm, bayaw man ni kon, Mayor ma'am, utod ni Madam. Actually ito is bagong binalbagan kasi ito ma'am siya previously. Pero hindi ko pa na-confirm sabi lang na nakulong na daw to. Nabatian ng hepe sang Hinigaran PNP, Police Major James Latayon.
Ginakabig sa Police Station 2 nga high-value target ang family driver nga ilan nadakpan nagkagabi sa buy-bust operation sa Barangay Estefania, siyudad sang Bacolod. Inibase man sa nakita nga transaksyon kag tawag sa cellphone ni Vivencio Benignos nga subject sa buy-bust operation. Sunod kay Police Major Sherlock Gabana, ang hepe sa Police Station 2 nakilala nila si Benignos sa bulig sang una nila nadakpan sa buy-bust operation. Sunod kay Gabana, wala sa ila drugs watch list ang ngalan ni Benignos apan nakalambot sa ila ang impormasyon nga dako ang volume sang shabu nga ginatransaksyon sa sospetsado. Nakuha kay Benignos ang balor 180,000 pesos sang suspected shabu. Dugang panigabana 4 ka adlaw ang surveillance kay Benignos bago nagasaylo-saylo ini sang lugar nga mahimo mapatigayon sang transaksyon. Sa dugang pa nga balita lokal, ginpanginwala ni Marlon Beboso Jr. ang akusasyon nga ginhimuslan niya ang 13 anyos nga bata nga babae sa syudad sang Cadiz. Sa Nobyembre 19 sang nilakpan si Beboso sa follow-up operation sang gintingob nga puwersa sa Talisay PNP kag Cadiz PNP sa Katabla Baybay Barangay Zone 3 syudad sa Talisay. Ginpahayag ni Beboso nga nag-angka sa iya motorsiklo ang biktima kag aksidente sila nga natumba sa may dalan sa may barangay Magsaysay syudad sang Cadiz. Rason nga may pilasinin sa ulo kag naghabok pa ang iya nga guya. Sulo kay Beboso nga sang natabo ini, wala siya na pensar nga himuon kabangdanan kung nga nagpalagyo kag nagpanago siya sa pila ka adlaw. Ginpanginwala man ni Beboso ang aligasyon nga ginlampusan niya sang bato ang biktima antes nagpalagyo. So, nasama to, wala nang ginambal nila. Ay ginistorya ko na yun sila nga, natumba kami sa motor. Kaya namin ko pa kung wala ko, no. Kaya nakasunod nyo mo. Wala nga lang po kung sala nga wala. Hindi ko muna makapalitay para sa inyo. Ako na ako. Nabatian ng rape suspect Marlon Beboso Jr. Panibago nga kaso sang rape ang pagatubango ni Marlon Beboso Jr. nga ginatudlo naghimulo sa 13 anyos nga batang babayi sa syudad sang Cadiz. Sunod kay Police Major Jigger Jimeno, hepe sang Cadiz PNP, positibo ang gintudlo si Beboso sang biktima nga naghimulo sa iya sa Nobyembre 11 sa isa ka hacienda sa Barangay Magsaysay, syudad sang Cadiz. Sa nibaluan si Beboso ang mayar na sang pending warrant of arrest sa kaso nga rape kag sexual assault sa Barotac Viejo, probinsya sang Iloilo. Plano naman ni Jimeno nga dalon una sa Cadiz PNP si Beboso antes i-turnover sa Barotac PNP. Kapaslawan naman sa pag-remit sang income sa transaksyon sa illegal nga droga ang nagapanguna nga ang gulo nga ginatutukan sang Victoria City PNP. Angon sa kaso nga pagpatay sa 19 anyos nga si Roger Helacone, residente sang Hacienda Carmelo, Barangay Santo Niño, Banwa sang Manapla, nga madumduman ginabdak sang 4 ka mga persona nga nagasakay sa salakyan kag ginpatay pagi sa pagtiro kag nakagapos sa Hacienda Newton, Barangay 13 sa mga syudad. Ginpahayag ni Lieutenant Colonel Eduardo Corpus ang hepe sang Victoria City PNP. Base sa resulta sa ilagay patigay ng investigasyon, si Helacone ang nagserve bilang collector kag runner sang drug personality nga si Alson Nagire nga sa nibuloan napatay man sado sa drug operations ng kapulisan. Sunod kay Corpus, posible nga naakig sa biktima ang mga miyembro sang drug group nga ginapamunuan ni Michael Garcia nga mong ila ginakuhaan sang illegal nga supply sang droga matapos ngining wala mag-remit sang kwarta nga iyagin kolekte gikan sa mga customer sang napatay nga si Aguirre. Sa katapusan nga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod City Police Office Director Colonel Henry Biñas nga nag-file sang isa ka bulan nga leave si Deputy Bacolod City Director for Operation Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Wala naging detalye ni Biñas kung ano ang rason sa pag-leave ni Espinido. Sa naibaluan, ginsaylo sa syudad sang Bacolod si Espinido kasunod sang mando ni Presidente Rodrigo Duterte para solusyonan ang problema sang illegal nga droga sa syudad. Samtang ginpahayag ni Biñas nga sa piyak nga wala pa naka-operate si Espinido, wala man untat ang drug operation sang Bacolod PNP. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:15. Ang extend food supplement sa mga nagkadulaan sa gana, resistensya, especially sa kama, ari ho ang extend food supplement nagabalik sa atos na kita. Kaya may resi ang sa aton nga immune system, iratap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kaiban pa nga mga balatian. Kaya may resi at glaucoma. Para sa mas epektibo ang kombinasyon, mag-inom kita sang
Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:15 detalye sang mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y samsan at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon
Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:21 sa litali na sa mga balita nasyonal. Hindi na pagdayunon sing kamarang planong sining papanaugan sang excise tax ang vape kag e-cigarettes. Sunod kay House Committee on Ways and Means sa Chairman Joey Salcedo, naglambot naman sa 1.4 bilyones pesos ang bentang nga madula sa gobyerno sa pagkakasa sang buwi sa vape. Gin pa siguro man ni Salcedo nga hindi maapektuhan ang Universal Healthcare Law nga mo ang makabenepisyo sang buwis. Sunod pa kay Salcedo nga may iban pa man nga sin products nga mahimo kuhaan sang pono sang UHC kang isang tobacco kag alcohol o fermented products. Ginatugyan naman ni Salcedo ang vape kag e-cigarettes sa Department of Health o DOH bilang health concern na sa Pilipinas. Ginmando ni Philippine National Police Officer in Charge Lieutenant General Archie Gamboa ang crackdown batok sa paggamit ng e-cigarettes sa bugos nga Pilipinas. Ini kasunod sang mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga total ban sa paggamit kag pag-import sang vaping device o kon e-cigarettes. Sunod kay Gamboa, istrikto niya nga panumdum sa mga hepe sang kapulisan nga pabakuron ang presensya sang pulis sa mga pampubliko nga lugar labi na sa palibot sa mga eskwelahan kag dakpon ang mga nagagamit sang vape sa no smoking areas. Dugang pa ni Gamboa nga ginapamonitor man sa kapulisan ang mga nagabaligya sang vape para mapatuman ang luyag sang presidente kag hindi man absuelto ang kapulisan sa direktiba kag kun madakpan mahimo nga magapatubang sang disciplinary actions. Gindeklara naman ang no vape zone sa tanan nga opisina kag kampo sang pulis. Nanawagan man si Gamboa sa mga vape users nga untata na ang paggamit sang e-cigarettes nga ginaligar maayong alternatibo sa sigarilyo. Sa iban nga balita nasyonal, ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa tanan nga ahensya sang gobyerno nga tapuson ang mga transaksyon kag ini dapat maglapaw sa Desyembre 15. Nagawang mano sang presidente matapos ginatagan pagtamod ang mahinay nga serbisyo sa tawo sa iyang pagpabulong-pulong sa ika-80 nga anibersaryo sa Department of National Defense sa Camp Aguinaldo, syudad sang Quezon. Sunod sa presidente, kun malawig nga wala matandog ang mga papeles, mahimo nga wala ginahimo sang mga gin-assign nga personnel ang ila nga trabaho. Nagpasiguro si Presidente Rodrigo Duterte nga hatagan sang due process ang duwa ka mga cabinet official nga ginaangot sa korupsyon. Sunod kay Duterte, nakahibalo ini nga nagpatigan sa investigasyon ng Presidential Anti-Corruption Commission o kon PACC batok sa duwa ka mga opisyal sang gabinete nga wala ginhingadlan. Dugang pa ni Duterte kung korap ang isa ka opisyal, iya ini ginapatawag sa opisina para sa one-on-one talk. Kag iya ini pahalinon sa pwesto pagkatapos ng due process. Si Duterte ang kilala nga nagapahalin sa mga high-ranking officials nga ginakusar sang korupsyon, nag-aabuso sa ilang poder kag may mahal nga mabiyake abroad. Gin-reorganize ni Presidente Rodrigo Duterte ang National Cybersecurity Interagency Committee o kon NCIAC kag ginbutang bilang co-chairman ang Secretary sa Department of Information and Communications o kon DICT nga si Gregorio Hunasan. Base sa Executive Order number 95 na petsahan Nobyembre 15, ginbusla ni Hunasan si Department of Science and Technology Secretary Fortunato de la Peña. Ang NCIAC ang gintukod ni Presidente Benigno Aquino III sa 2015 pag sa Executive Order 189. Gindugang man sang presidente bilang miyembro sang NCIC ang mga tigdikom sa Department of Transportation kag Presidential Communications Operations Office, Executive Director sang Cybercrime Investigation and Coordinating Center, kag Gobernador sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Ginklaro ni Anay Bucor Chief Nicanor Faeldon nga ang ginapangabay niya nga realignment sang 1 billion pesos nga pondo para sa construction kag rehabilitation sang regional prison facilities sa pila ka mga probinsya pakadto sa probinsya sang Mindoro ang sabat sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga pagsaylo sa New Bilibid Prison. Sunod kay Faeldon ang Sablayan Occidental Mindoro ang pinakamalapit nga pasilidad sang Bucor sa Muntinlupa. Dugang pa ni Faeldon nga ang pasilidad sa Sablayan may kadakuon nga 7,000 hektarya, mas dako sa 600 hektarya sa Leyte kag iban pa nga lokasyon. Ginpahayag pa sang Anay Bucor Chief nga kalabanan pa nga preso sa Muntinlupa ang halin sa Luzon nga di gusto nga isaylo sa Visayas kag Mindanao. Sa dugang pa nga balita nasyonal, nakalusot na sa House Committee on Reorganization ang hagna nga magtukod sa Department of Disaster Resilience o kon DDR. Si dalom sa ginaluso nga hagna may joint supertuman sang DDR.
Sa katapusan nga balita nasyonal, nagapabili ng pungsod China sa pinakamanubok nga sa porsyento ang nagapabili nga ginasaligan nga pungsod nga nakakuha sang plus 72 nga score o kon excellent kag ginsundan sang Australia, Japan, Singapore kag Vietnam. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:27. Sa ato naman sining kape nga ginarekomend pa sa aton ikaayong lawas, nagapanubo sa aton nga bad cholesterol, nagatindo pa sa aton colon o kontinais. So sa aton kape, sa aton may bulong ka pa. Sa ato naman nga mga bukol-bukol blang nga nagatubo sa aton lawas, sis man kung tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi, para nga hindi na magmalignan pa. Maginom na sang katunaw ini sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter kag iban pa. Salazar by capsule ang inyong alawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. Santon Blood may alibyo. Mabakal natin sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness sa tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabok sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:28. Hag inyo nabatian ang mga balita sa Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Balik kay kita karon dakman alas 7 ang aga para sa dugang pang nga mga balita. Subong adlaw, Huwebes, Nobyembre 21, 2019. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon Dale, Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.